Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Presyo sang manok, baboy kag karne sang baka ang nagsaka na antes sa pagsugalaw sa bagong tuig. May report si Nico Delfin. Amat-amat na nga nagakahubsan sang supply sang manok sa Burgos Public Market. Nagalabot naman sa 200 tubtob 220 pesos ang kilo sang whole dress chicken sa merkado. Nagsaka ini sang 20 tubtob 30 pesos ang kilo kung ikumparar sa nagligad nga simana. Suno sa mga manok baligya, kadungan sang pagsaka sang demand sa poultry products karon nga nagahilapit ang pagsugalaw sang bagong tuig, ang delay sa pag-abot sang supply epekto sang bagyo Odette. Posible masaka pa ni ba next week? Daw dira. Garo ka jutay gid manok din. Ang ibang garo pasaka na ganyan garo. Nagsaka man sa 40 pesos ang kada kilo sang presyo sang baboy nga karon yara sa 260 pesos ang kilo. Ang kilo sang karne sang baka may masobra sa 30 pesos ang ginsaka nga karon tag 320 pesos na ang kilo. Bangod ginapaabot na nga sa madason nga simana magasaka apang presyo sang manok, baboy kag karne. May pila na ka mga bumalakal ang temprano pa nga nangumpra para pang medianoche. Ano ni sa Pork belly. pang Chicken belly. ano pang para na sa New Year na? New Year. Nagsapol na sang nagligad nga simana ang katapos ang City Price Monitoring Council agud mabantayan ang kaso sang overpricing sa mga kasubong nga produkto dungan sa pagpatuman sang price freeze sa idalom sang pagdeklarar sang state of calamity sa pila ka mga lugar sa pungsod na lakip na ang Western Visayas. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.